ang pagtuon subong, ang semanal nga paghusisa, pagtalakay, pag-review, pagbusisi, pagpanginas, kung hindi manggid pagpanagat, pagsaghaw, kung hindi manggid pag-ani, sa ngaton leksyon sa eskwela sabatika sa kada semana. Kag ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church, diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako, si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host. Kag sa sini nga adlaw, salamat mga kauturan nga ang may bag-o kita nga nawong for the first time sa sining aton nga episode sa pagtuon subong. May bag-o kita nga bisita, wala sang liwan ang aton district pastor o kung district leader naton diri sa Murcia District. Wala sang liwan si Pastor Christopher Arcaliana. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Yes. Mga kauturan, Pastor, salamat gid sa imo pagbaton sang invitasyon sa pagupod sa akon sa pag-discuss naton sa aton leksyon. Aton anay tamayon, Pastor, ang aton mga kauturan, mga tao sa likod sang kamera. Without these people, ini nga ministry wala hindi gid matuman. Si Sir Elberry Tapaya, si Engineer Frederick Linatan, si Sir Cesar Cosip, kagang aton mga student assistant si Rodel Vargas kag si Roel Largado. Ini nga mga tao ang ila sakripisyo hindi gid masaysay, but ang Ginoo nakakita kung ano kadedikado kag ang ilang mga sakripisyo sa sining nga buluhaton. Aton man tamayon, Pastor, ang aton mga kauturan nga permigid halos kada semana nagapaabot sining aton nga episode o kung ang aton nga pag-review mga kauturan naton diri sa Negros Occidental, dira sa Negros Oriental, sa may Iloilo, sa Capiz, sa Antique, sa Aklan, sa Guimaras, kag bisan pa aton mga kauturan sa Masbati kag sa Romblon. Kag may iban pa ta, medyo tayo kita ang mga kauturan sa Mindoro. Kag ini ginagamit sa aton mga kauturan sa General Santos, sa Hope Channel General Santos. So akon ginatamyaw dira aton mga kauturan sa South Cotabato, sa North Cotabato, sa Sarangani Province, sa Sultan Kudarat, sa Coronadal City, kag bisan pa sa Maguindanao. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa inyo. Aton mga kauturan sa Europa, sa America, sa South America, sa may Middle East, diri sa ASEAN countries, sa may Malaysia, Singapore, Indonesia, Thailand, Taiwan, kag bisan pa sa Myanmar, sa Burma, kag sa Brunei, kag ang atong mga kauturan dira sa Australia, kag sa New Zealand. Kabay pa ang Diyos magapakamayo. Pastor, hindi na kita magdugay pa kay aton sibo lang gid ang 30 minutos, more or less 30 minutes. Kaya amo na siya ang panahon nga aton man gina-review during sa Sabbath school naton sa kada Sabado sa aton tagsa ka iglesia. Pastor Chris, ang atong leksyon, narin na kita sa leksyon 5. The experience of unity in the early church. Ang experience sa paghiliw sa bag-o pa ang iglesia natukod, especially during the time of Paul. Kag subong ang atong leksyon na sentro sa libro sang binuhatan. Sa nagligad nga semana ang aton nga leksyon na sentro sa libro sang Epesos. Kag sang ligad pagid nga semana na sentro sa pangamuyo ni Jesus dito sa garden sang Gethsemane. Ang pag-unity, ang paghiliusa sa iyang mga disciples and eventually the people after the disciples. So karon ang aton nga motive, ang aton sentro sa aton pagtuon ang sa libro sang binuhatan. Kung ano ginano ni Pablo as recorded ni Lucas, kung ginano ya paggamit ang mga katawan. Apang sa hindi pa, aton na basahon ng aton sa sarang nga teksto, Pastor, makita sa may buhat 2:42. Ano ang ara sa Ilonggo, Pastor? Yes. Buhat 2:42 nagasiling. Kag nagpadayon sila sing malig-on nga pagtulunan sang mga pinadala kag sa paghiambitay
sa pagtipik-tipik sang tinapay kag sa mga pangamuyo. Yes. Aton niduko ang aton mga ulo. Maluluyon kag langiton namon nga may salamat gid nga ikaw upod namon sa siningation. Salamat nga imo kami buligan sa amon nga pagtuon karon. Ginatugyan namon ini sa imo kag kabay pa mahangpan namon upod sa amon ni Pastor Chris kag upod sa mga kauturan nga nagatan-aw kag nagapamati sini sa kada semana. Ini amon ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Yes. Pastor Chris, ang Ginoo nagtawag sang iglesia. Muna nga aton natunan sang ligad ng mga sinimana para nga igamiton sang Ginoo sa pagpakita sa English showcase or mahimo ehemplo sa mga sa kalibutan. Yes. Kag ang isa nga nagahiliusa sa ila ang ilang common interest. Isa sa mga ehemplo diri ang atong Iglesia Seventh Day sa tapos ang Great Disappointment sa October 22, 1844. Ang nabilin, ang iba nagpalalagyo na kay nahuya. Pero may pila kabilog nga nagpabilin and they continued searching the truth. Na naghiliusa sila, nag-isa sila and they have the one common goal. And eventually, tungkol sa ilang pag-ilusa, nataho ang Seventh-day Adventist Church, including ni Mrs. White. So, isa na sang mga pamagi how unity is being preserved. Yes. Pastor, ano pang imo nakita sa aton introduction? Yeah, Pastor. Ang ining eksperyensya daw kaangay man ini siya sang natabo sa panahon nga si Jesus nagkayab sa langit. Daw na-disappoint sila nga ginbiyaan sila ni Jesus. Apang ini nga grupo nga ginbiyaan ni Ginoong Hesus nagpadayon sila sa paghiliusa. Yes. Yeah. Nagtuon sila sang balang kasulatan nga naghiliusa, nagapangamuyo. No? Kag ini aton matun-an sa atong leksyon subong kung ano ang bunga sini nga ila paghiliusa. Yeah. Okay. Na kanami sina Pastor. Pareho man bala nga sa panimalay bala madulaan ka sang ginikanan ti ang nabilin nga kabataan maghiliusa. Kay ti wala na sila sang ginikanan mo. May hapiit nga may hapiit pero sang manok nga wala na ang iyang ang iyang nga munga ang nabilin mga piso ti ang mga piso mismo themselves nagahiliusa na ti amo man nakita ko sa mga ido sa mga tutoy. Oo, ang gagmay nga tutoy nagakoptan na nagaano sila kung wala da ang ilang nanay kay nagapangita pagkaon sa gwa. So ang mga tutoy nagapabilin kag nagasalampawanay sila. They are being united as one. To para lang nga mainit, ma-maintain nila ang ilang kainit kag ang ilang paghiliusa nga bisan hindi pa nagani kakita ang iban sa ilang sina nga panahon. Yes, kadto kita sa Monday, days of preparation. Ang adlaw sang pag-preparar. This is speaking about the Holy Spirit. Yeah. Anong imo di pastor nga punto nga ma-share sa aton mga kauturan? Actually, before si Jesus nga nagkayab sa langit, aton makita dira nga may ara siya ginsaad. Nagsaad siya nga magapadala siya sang comforter. Kag ini naga-refer sang Holy Spirit. Yes. No? Kag amo niyang iya ipadala agud nga mag-upod sa ila sa pagpadayon sa pagministeryo. So, ang balaan nga espiritu amo na siyang magabulig sa ila agud nga madumduman nila ang magaging tudlo ni Ginoong Hesus, hindi nila malipatan. Hindi nila malipatan. Sa time nga kaupod nila si Ginoong Hesus. Yes. Kag amo niyang magagiya kag magadiscovery sang madamo pa nga mga kamatuoran. Yeah. No? Okay. Na kag ina pastor agawon ko imong ginambal. Sang pagkayab gini Jesus daw mga natalin sila nga manok bala kun sa manok pa. Naning kamot na sa ila. Naningiwa na sila sa ila ko galingon. And then isa man na pastor sa mga pamagis ng Ginoo. Nga bayaan mo ang bayaan sang leader ang iyang mga grupo na agud to nga ang mga grupo maninguha man. Ti amo na ang nahitabo. Even though a day before or days before
si Kristo daw wala salig. Kaya nangamuyo gani sa garden sang Eden, sang garden sang Gethsemane nga, Father, please unite them. Okay, hindi pa niya nakita nga daw may paghiliw sa mga disipulos. Pero sa pagbiya na ni Kristo, naninguwa na naman sila. Okay. Kung sa Cebuano pa, naningkamot sila. And then they group together within 10 days. Yeah. They keep on praying and fasting within 10 days. And a good result happened. Kaya mo itong hinambal mo kina, nga nagsaad si Kristo, nga kung magbiya ko, ibilin ko. Kagod nga hindi nyo malipatan kung ano ang akong mga tudlo. Yes. Anong natabo after 10 days, Pastor? Actually, isang dira nga nagahiliusa sila sa pangamuyo. Muna yung ilang primary gid nga ginahimo. Within 10 days. Kag amo ni siya ang rason kay nga ang ginbubo sa ila ang Holy Spirit. Yep. Mangod sang ila intense nga spiritual preparation. No? So ginaman gid nila ang ila kaugalingon para sa sina nga tion nga mag-abot ina nga ginsaad sang Dios sa ila. So isa ini ka pinasahi nga tion nga ang grupo nga ginbiyaan ni Jesus, ang mga disipulo, naghatag sila sang higayon nga nag-focus gid sila sa pagpangamuyo. Yeah. Kag ina sakto gina Pastor ya. Pero may ara pagid ko nga indugang pagid. Okay. Oo. Nga sa sining napulo ka adlaw. Daw amo bala ang panahon nila nga gin-evaluate nila ang ila kaugalingon. Nga sa panahon sila. Nagpamalandong sila nga sa panahon nga ra si Kristo wala na nila nahimo. Ano mga angaway man ko namati ito sa iya man. Ang mga tani daw nagwa to. Ang mga tani nagwa, mga tani sa panahon sang ara pa siya tani amo ning buhaton tani nan. And what happened? They repented. Yeah. Nangayo sila sorry despite nga wala na da si Kristo, yet they asked for sorry. Nangayo sila sang kapasayloan nan. Ti amo man na pastor sa aton. Yeah. Nga tani no, makabatyag man ta sang ginatawag nga tani. Nga tani sang buhi pa si nanay tani amo ni siya sang buhi pa si tatay amo tani ning buhaton ko bawo nga away gid ko to kahalok kay nanay man nga away gid ko to kahakos kay nanay man tani kun buhi pa lang siya. Yeah. And that's nice. We come to realization. The same as the prodigal son. Yeah. Sang naglakat ang prodigal son, sang dito na siya tinatani kung di sa balay pa lang ko. He came out of his senses. So, amo na, Pastor. Okay, sa Monday, anong imo nakita? Yes, this is the day of Pentecost. Okay, amo na tabo sa Pentecost na. After 10 days, nagwa ng Pentecost, so forth and on. Yes. Pero, ang Pentecost diri sa aton Monday, Pastor, is during the time sa Old Testament nga Pentecost. Yeah. There was a Pentecost in the New Testament with the outpouring of the Holy Spirit in the early Christian church. But there is also a Pentecost, one of the 3 major festivals nga gina-celebrate sang mga Hudiyo. Ano ni Pastor? Ano ini nga kasignifikante? Kag ano ini ang Pentecosti nga ginatawag sa Greek? Ang ato leksyon, Pastor, nagasugid nga ini nga ginatawag nga Pentecost, halin ini sa Griego nga hinambalan nga Pentecosti. Meaning ika 50 ka adlaw. No, halin sa Passover. Yeah. So halin sa pagkabanhaw ni Jesus going to the ascension 40 days. 40 days. Dayon and then 10 days fasting and praying nila. Yeah. So pagka ika 50 mo na ginatawag nga Pentecost. Day of Pentecost. Yeah. So ini ang Pentecost in the old kanami pastor sa imo nga kwan way ko na gani makita nga punto. Okay. Nga sa pagkabanhaw ni Kristo nagpabilin siya 40 ka adlaw. Nagkayab siya sa langit. Kag nagpulo ka adlaw nga nagfasting and prayer ang mga disciples. And then nag-ulan ang balaan nga espiritu Pentecost. Nagabot. Sa amo man ni sa Old Testament. After sa Passover, right after Passover, they will count first day up to 50 days. And then they will come again. Because ang tanan nga lalaki nga mga Israelite noon are required to attend. Magtipon sila. Kag magadala sila sang ilang nga mga
halag. Mga offering nila. Sa harvest sa summer. Sa harvest. Ang ilang mga first fruit of harvest. Ila nga kanon. Kag amo na ang panahon sang ila nga rejoicing kag pagpasalamat sa Ginoo. So masadya gali na masadya. Kay first fruit na mo ang bag-ugin nga ani kung sa una nga panahon bra sa panahon sang ani may pilipig na kag may mga ano pang mga ginaraha nga mga kwan sang humay kay bag-o nga ani basa-basa pang humay ti kay kuno na irahaon lang ikalayuhan lang ang dako nga kawa kag para lang nga mag kwan ang bag-o nga ani. Yes. So malipayon ang mga tao. Malipayon ang mga tao. Kag sa sini nga panahon, amo maning panahon sa mga kung isang pasubrahan sila, mahubog sila. To the extent naman magkalahubog sila. So but nevertheless, ang punto dire is about the 50 days outpouring of the Holy Spirit. Kag sa Old Testament, 50 after 50 days of rejoicing and thanksgiving to the Lord. Yes. Actually, Pastor, amo ni ang gintanaw man sa mga tao. So, dirang nag-pour out sila ang Holy Spirit. Yes. Kag naghambal sila sang hinambalan nga makatilingala. Nga ang mga tao naka-insindi. Bisan kung lain-lain ang ilang mga hinambalan. So, nakakonklud ang mga tao at that time nga tungod kay Day of Pentecost subong, nagaselebrar ang Israel. Posible ining mga tao nakahambal sila bangod kay nagkalahubog sila. Yeah. Pero actually, outpouring na galito sa Holy Spirit. Amo ang result sa outpouring sa Holy Spirit. Ang isa pagid pastor about Pentecost. Sa panahon bala sang kwan sang Sinai, paghatag sang napulo ka sugo sa Sinai. Nga there was lightning and thunder. Yeah. So daw may big bang balang nga approach. Nga amo na ti ang Pentecost amo man. Daw may big bang grabe ang ulan sang hangin kag batian nila in the upper chamber, the upper room, batian nila ang hagunos sang hangin kag sang huni sang ano ni. So amo man to ang dito sa Mount Sinai. Ang paghatag sang napulo ka sugo nga may kilat kag may daguob kag tingog sang Ginoo nga grabe ka powerful nga tingog. No? So isa man na nga naghatag sila sa dako nga unity. Kadto kita sa Tuesday and Wednesday, Pastor. Yes, unity of fellowship. Anong imo di Pastor na natalupangdan sining Tuesday nating election? Actually, Pastor, sang tapos nga buo ang Holy Spirit sa ila, ang mga apostolis may ara sila sang power na. Yep. Kagari diri sa itong leksyon nga sang dira kasi si Peter nag-sermon may tungod sang pag-repent kag sa kaluwasan damo ang nag-response. No? So at this time mostly siguro mga laki ni kay sa Pentecost mga laki ang nag-attend. No? So nagdesisyon sila sa pagbaton kay Ginoong Hesus isip ila personal nga manluluwas. Kag sa Old Testament amo man ni ang katumanan sang ginhambal sa Old Testament ang saad sa Israel. So aton makita diri nga ang Dios sa sini nga time nagabuhat o nagapanghikot gid sang ilang mga tagipusoon. Kag damo ang nakabati may tungod kang Ginoong Hesus sa sini nga time. Kag ang mga converts nagdugang kag although nga damo sila may ara paghiliusa. No? May ara paghiliusa sa tunga sang mga converts kaupod sa mga apostolis. So may unity ang ilang fellowship. Yes. Kanami na pastor ang punto and that's really correct. Yeah. May isa pa gud nga nakita man pastor nga kundi thousands and thousands had been converted, had been baptized. During the time of Pentecost when Peter preached, 3,000 and then thousands are added daily. Ang isa diri nga nakita man akon nga sa panahon si Kristo nagwali, hindi niya mo kadamo ang nagsunod sa iya.
Yeah, only during the time of Pentecost wala na si Kristo. Because most likely natamna na sila sa kamaturan sa panahon ni Kristo. Wala lang galing sila nag-come to the open to accept the truth sa panahon ni Kristo. Kung sa tanong pa, liso, natamna na sila sa liso, pero wala pa magtubo. Wala pa maani. Nagtubo na, pero wala pa mani. But during the time of Pentecost, that was the harvest time. Yeah. So, hindi na nga, pagpamati nila kay Pedro, dayon sila na converter. So, may groundwork na ito madaan? May groundwork na dito sa Jesus. Nga panahon. That's why, amo na nga ang Great Commission, baptize, teach, and make disciples. So, amo na siya ang natabo sa panahon sa Pentecostes. Nga there was great unity and great revival among God's people and great acceptance of the truth. Because, on the first place, nakita sa mga Gentile kag sa mga ibang Hudyo nga the disciples themselves are united. Na amo man na, pastor, sa atong iglesia, kung united lang kita, dako gid ang harvest ang aton ma-harvest. Yes, pero kung ang isa kag isa nagabutongan ay padalom, why gid na resulta. Sakto na. Yes. Ako man nakita diri, pastor, nga ang ila ginhimo, may unique sila nga ginhimo na gin-mention diri ang pagpangamuyo, amo gini number 1, hiliusa nga pagtuon sang balaan nga kasulatan sa pulong sang Dios. Yes. Kag may ara sila daw socialization nga nagatingop sila sa pagkaon. No? So kung ini himuon sa nga aton iglesia, fellowship, katahom gid, no? Nagahiliusa kita bisan sa pagkaon. No, sa aton iglesia nami ini himuon kung bisan once a week lang, every Saturday sa lunch nga may ara hiliusa nga pagkaon, isa ini nga makapahapiit sang relasyon sa aton mga kauturan. Kanami sina, pastor, pero ako personally may ara ako nga word of counsel sina. Nga nami gina magpatla kita. Pero aton himuon nga ang tanan ara. Mas maayo gid. Kay ang isa dira nga ang mga wala nakabalon, mapauli na lang. Kay wise lay dala mo. That's why kita nga may mga dala, we have to see to it nga ang mga wala sing dala kag ang mga medyo wala inog dala. Kay ti wala gid nakapanindahan sila nga Bernes, wala sila ka preparar, ti ang tendency mapauli na lang. And then the spirit of potluck is lost. That's why kita nga mga leaders tigulang sa iglesia, dalat na magdamo-damo, hindi tatugutan nga magpauli ang iban. Kaya ang spirito sang paghiliusa, mandula na. Masilina na, kamo lang da, kaya may balon makamo, manggaranon kamo, kami nga imulyati. So magagawa ng mga negative na kwan. And that's isa sang balantayan naton nga mga tigulang kag mga pangulo sa iglesia. Kag isa nga aton timan-an kung sa Cebuano pa. Aton tun-an nga hindi ta magsugot nga ang iban magpalauli. Kag mag-feel nga daw ay mo labi sa mo mga second class lang kami nga members sa iglesia. Ti ang mga first class amo na pirmi ang naga-rejoice, but the spirit of fellowship is lost already. Generosity and greed, ano ni pastor ang nakita naton. Yes. Okay. So kanina diri halin sa Domingo pagkadto sa Martes ato nakita ang kanami nga resulta. No? Kag diri sa Wednesday sa first part ato naman makita diri nga gin picture out ni Luke. Ang natural nga pagtubo bangod sang paghiliusa nila sa eksperyensya sang fellowship nila sa mga sumulunod ni Ginoong Hesus. Kag in fact makita naton diri ang positibo nga resulta nga may ara isa diri nga utod. Nga may ara siya siguro kabtangan, may damo-damo guro iya nga mga pagkabutang. So na-record diri nga ginbaligya niya ang iya nga duta kag ginhatag niya sa mga apostoles. Mga kag sa nagakinahanglan. Sa nagakinahanglan gin-offer gid niya wholeheartedly. Kag ining ehemplo amo ni tani ang manami nga tan-awon sa aton nga iglesia. Yes. Inang tinagipusoon nga pagbulig paagi sang pag tugyan sang iya pagkabutang.
Nga wala sing hawid-hawid bala. Wala sa ngawit. Kag nakita iya ang need sa Yeah. iban. So, ini amo si Barnabas. ni Si siya. Barnabas, yeah. Oo. Bernabe sa aton Bernabe. ng balan sa Bisaya. Bernabe sa Ilonggo. Amo ni upod ni Pablo. Yeah. So, si Bernabe, kuan sa atong leksyon nga, do medyo may kaya sa kabuhi. Yeah. Kag iya nga ginbaligya ang iba niya. If not all, siguro iba niya nga mga properties. Kag tungod nga hiliusa sila, they are just a new church. So gingamit niya kag ginpanghatag, and everybody was blessed. Na So meron siya espiritu sa pagkamaalwan. Maalwan. Yeah. But compare sa isa sa kay Ananias kag kay Sipora. Yeah. Yeah, nga nagsaad man sila pakitang tao, but in the end ilang nga ginawiran. Yes. So amo na ang nag-cause ang disunity. Yeah. When we have our personal interest. Sakto na. Yeah, kag magpapakita-kita lang kita bala. Nga siling ga upod-upod lang kita pero lain gali iyang aton puyo. Yes, pastor, yes, may So ang ini bala nga gin-mention diri pastor nga greed. yep. Greed kag covetousness. No? Amo ni ang gin-mention diri sa atong lesson nga ara sa kay Sapira, kay Ananias kag Sapira. Sa Ten Commandments sila diri nga sa iban nga mga sugo, ang iban nga mga sugo ang kun imo lapason ang sugo, that is an action. Action. No? Pero ini siya nga covetousness, hindi ni siya action. Hindi. Ara ni sa Ara sa una-una. una, sa utok. So amo na gali Ara sa kasing amo na gali ang pinakadelikado siling diri sa aton nga lesson. Na kung may ara kita sini, Nga espiritu. oo. Kay dira na nagasugod ang paghimo sang malain tungod kay may ara ka malain nga dira na nagasugod sa una-una nato. Sa una-una. Oo. No? So muna nga aton talupang doon dapat. Yeah. So that's correct. Sa siyam ka mga commandments, makita na sa aton aksyon, sa aton binuhatan. Pero ang ikanapulo, thou shalt not covet, makita makwandira nga hindi na makita. Yeah. Kundi pero ara na sa utok, ara sa imo tagipuso ang pagyubit kag ang paghamkon. Yes. So that's it. And eventually makita lang na iya after the result. Yeah. Oh. But on the first place, ang pagpataya immediately kita mo. Ang pagpanapaw, ang panglahi makita mo. Ang hindi pagrespeto sa ginikanan makita mo. But the 10 commandment, thou shalt not covet thy neighbor's wife and neighbor's property, dugay ang resulta. Naghalin gina sa una-una. Kay halin sa una-una. Pastor, way nakita panahon. Yes. Ano ang ma-share mo sa aton Thursday election? Okay. Ang sa Thursday nga lesson naton ang resulta sang ilang nga paghiliusa makita naton isa diri ka importante nga atong talupang doon amo ni ang pagpakigbahin sang ilang mga pagkabutang pagsuportar sang buluhaton kag ang mga kauturan naton sang una sa early church ato nakita diri nga nag-share sila so ini nga outward nga naangkon nila ila paghimo sini amo ni siya ang ebidensya no sang ilang nga paghiliusa nag-support sila sa mga imol nagatipon sila sang mga kantidad o ano dira nga mga masarangan nila para nga buligan ang mga nagakinahanglan sa sato nga time so ini amo ni ang resulta sang ila tutuod nga pagka-converter kag paghiliusa nila. Yes. Kag katapusan, pastor, nga punto. Nga si Pablo, ang record rin nga si Pablo nag-encourage sa mga Gentile churches dito sa Macedonia, kag sa Asia Minor, sa Kara, nga magbulig sa Jerusalem. So, ang punto dira, nga atong mga Gentiles, wala na sila nga, hindi kami magbulig kay mga Hudiyo na dito sa Jerusalem. So, mayroon sila isa ka pangunahuna. Isa sila ka pangunahuna. Kaya isa pagkikapunto, nga ang bulig nila, hindi lang kay sa ila lokal lang, kundi nagbulig sila sa worldwide work. Amo maning atong ginahimo sa atong iglesia. Sa atong iglesia. Gaamot kita, 13 Sabbath kita, not necessarily sa atong simbahan, kundi sa worldwide work natin. And that's the essence of unity sa Seventh-day Adventist Church. Muna nakatawag sa atong iglesia. Mga kauturan, why gid ko namon mahatag ang tanan, but
kami nagapati nga kadamo sa mga punto ang amo nahatag ni Pastor Arcaliana sa inyo nga mangin igo na nga inyo balunon sa inyo tagsa ka mga iglesia kag maamot ninyo sa inyo diskusyon. Ang Dios magapakamayo sa aton. Akon pangabayon si Pastor Chris sa pagpangamuyo mga kauturan sa pagtako. Magkapangamuyo kita. O Dios nga gamhanan, damo gid nga salamat sa tion nga imo ginatag sa amon. Nga diin nakatuon naman kami sa leksyon kag amo nakita nga ang imo iglesia halin pa sang una tubtub subong imo ginagiyahan kag nagahiliusa kag kun ini makita sa isa ka iglesia may ara sang pag-uswag nga madasig kag mapadali sa pagtapos ang imo buluhaton si Ginoong Hesus magabalik na kag kami makapamauli sa sina nga puloy-an. Salamat nga ikaw magasabat sini nga amon pangabay ini among ginatugyan sa ngalan ni Hesus nga amon manluluwas.